5,000 pesos mo, exclusive na ang ini nga balay para sa inyo. Kagang imo nga view, among sini. May malapad nga swimming pool. Kadtuan tayo ni sa sining episode sang Tripping ni Romeng. Dugay-dugay, tapos na ang summer. Pero ang plano nyo nga outing, drawing lang sa gihapon. Ang lain pa, do kuris-kuris lang gidya. Wala nagakadayon. Dayo na, antes magsulod ang tingululan. Kung isa ka mo kabarkada o kung pamilya, kagusto nyo nga mag-overnight nga outing, base maluyagan nyo ang ini nga lugar. Sa 5,000 pesos mo, pwede mo marentahan ang ini nga balay, exclusive lang para sa inyo. Cabin type ang balay. May malapad nga dining area nga nagadapya lang ang hangin. May kitchen, may mga gamit na sa kusina. May sulugbahan sa gwa. May duha ka mga bedrooms. Ang isa ka room may double deck. Ang isa naman may queen size nga bed. Pwede makabutang sang mattress sa salog. May banyo man ini nga kaugalingon. Sa dining area, pwede man makalatag sang foam kay malapad kag mas mabugnaw. Sa 5,000 pesos, pwede ang 12 persons. Libre na ang entrance kag swimming. Samtang nagakapi-kapi ka kun aga, nagapangilay sa imo ang Mount Makawili. Bangod nga halos daw ara lang ini sa Mount Makawili, ang tawag nila sa sining lugar, Mount Makawili Mountain Resort. Bag-o lang ni nag-open sa public. Diini, wait, ihambal ko dugay-dugay. Baby, kalma. Kalma. Sa guwa sang balay, may bonfire area nga pwede makatipon-tipon ang barkada o kung pamilya samtang nagatubang sa bukid. Balikod adlaw, diri nag-rise ang sun, diri nagaputlak ang adlaw. No? Pagkagabi, city lights naman ang imo view gikan diri sa ibabaw. Ug gabi, kitaon ng city lights gikan diri sa ibabaw. May malapad nga lawn. Sa piyak nga side, amo naman ang open for public. May pila ka mga daytime cottages nga pwede marentahan. May ara man sa swimming pool nga daw ara lang gid sa tiilan sang bukid. Mount Makawili, amo na siya ang bukid sa Talisay nga ang shape do babae nga nagahigda. May ulo kag may buhok kag nagabulto ang dughan. Dumamo ang dughan. Pwede man mag-camping kay may ara man sila sa camping ground. Para sa daytime visitors, 100 pesos ang entrance fee sa adults, dala na dira ang swimming, kag 50 pesos naman para sa kids. Pwede magrenta sang tables and chairs o kung cottages, depende sa kung ano ka mo kadamo. Mayara man sang kubo nga type nga cottage nga for overnight. Ang hunilangid sa mga pispis kag may kabayo ang mabatian mo diri. Malinong, matawhay kay man-ara ka sa bukid. Nahamtang ini sa City Utambara sa Barangay San Fernando sa Talisay City. Kung gikan ka sa Bacolod, pwede ka makalabay sa Granada, shortcut lusot sa Concepcion sa Talisay, kag rekta-rekta na saka sa Tambara. Ara man ini sa Google Maps, pangitaon mo lang ang Mount Makawili Mountain Resort. Sa Tambara, kadamo sa mga resort kag kapihan ha,
May waterfalls man dira sila. Kadamo sang pwede himuon kung ara ka na sa area. Kag kung rainy season, tugnaw katama sa lugar kung kisa naga-fog pa. Sementado na ang dalan pasaka, gani mahapos kag madasig ang pagbiyahe. Makalapot ka na diri sa 30 minutes ka drive halin sa Bacolod City. Te, ang drawing nyo nga plano, dayon na. Ini na ang sign para madayon ang outing nyo. Kung malino nga lugar ang ginapangita nyo nga pwede makarelax nga kamulang sa imong pamilya o kung barkada, pwede ka mo diri sa Mount Makawili, diri sa may Sitio Tambara sa Barangay San Fernando sa Talisay City. Para updated ka sa mga episodes sa Tripping ni Ruming, i-follow ang mga Facebook page at YouTube channel Digicast Negros. Para kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, ang giniyang Tripping ni Ruming.